sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:55 na sa aton sa pagpangalagad. Maing aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Foreign Line o Hotline. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, inis Aksyon Brian Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo, Tob las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Enero 4, 2022. Aksyon Hotline! Bukas na nga ton sining Facebook page mga kaksyon sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton YouTube Plus ang aton sining Twitter account mga kaksyon. Ang aton sining text hotline na 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Aksyon Hotline! Ano bala mga dalagko nga balita mga kaksyon sa aton sining pagpangalagad subong aga kahapon nga adlaw na report mga kaksyon sang Bacolod nga may ara sang isa ka kaso sang Omicron no diri sa aton
And pagkagabi ini ang ginapalayag naman sang Bacolod sa gihapon nga wala sang dapat nga kabalakan kay didto pa lang sa Metro Manila ini nasambit iyang pasyente naka-recover na. Pagpauli ya diri sa aton sulhay na siya ara man gihapon sa isolation pagabot diri kag wala ini makalagaw-lagaw pa, no? Ti mayman nga balita mga kaaksyon kabalo ka ulihi iya ang report nga nagagwa gikan sa Genome Center mga kaaksyon. Di may nang balita kay kahapon ang pinakauna nga Omicron case diri sa Bacolod mga kaaksyon. Kabay pa nga hindi magdugang kay kadelikado sinisiya although nga hindi ni siya tam-an niya kadidli nga sahi sang variant sang COVID-19 pero makalalaton 10 times suno sa mga eksperto. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon diri sa lokal, i-check naton karon mga kaaksyon ang patrol sining isa ka nagluntad nga insidente mga alas 2 sining nga aga diri sa syudad sa Bacolod. Involved iya sa isa ka miyembro sang pulis assigned sa police station number 9 and isa ka civilian diri kag iban pa sa isa iya ka ginaligar ginpalukpan sang pulis pero may ara sang justification diri si pulis kun nga nakapalupok ini. Sabi ko gani kung anong mga nagkalahinabogin pero ti involved bala sa pulis mga kaaksyon. I-check tanibig karon kung ano ang dugang detalye sini with action eden abuso sa patrol. Ang iban pa mga balita mga kaaksyon diri sa lokal kundi kahapon ginumpisahan ta ang pagtukre mga kaaksyon sa mga nagapabilin nga mga basura diri sa syudad sa Bacolod. Na interview nato si Councilor John Gamboa kagin question taman ang capacity sang IPM sa pila ka adlaw mga kaaksyon kun nga may basura dira sa barangay 3 nga nasakop ng isa ka linya sang dalan nga tinumpok way pa makuha. Sa sulod sa mga duha ka semana wala pang bag-ong tuig may ara diri sang sabat ang taga IPM mga kaaksyon, no? May sabat ang taga-IPM kagabi sa action firing line. Ipabati ko sa inyo, kag kamo na lang bahala ang paino-ino sa ilas ini nga sabat angot sa mga basura sa Bacolod. Nasun magsabat ka mo gani. Tunin nyo gid maayo nga hindi nang way pagid sang gusot bla, no? Way sang gusot. Mga alibays mga kaaksyon. Oy, kahapon ko din namuno ko diri parte sa basura si DPS head mga kaaksyon Nelson Sidilio So I am very sorry kay ini siya retired na sa iya sine palangakuan dira sa DPS mga kaaksyon sadtong December 10 pa na 2021. Sabay bag-o dira nga nagapungko subong nakatawag man si Sir Nelson, naka-text mo siya sa aton ka nagpabalo nga Sir Bry, why nako sa DPS why nako katong danan may bag-o nagapungko gali. Sige, pasensya gid Sir Nelson Sidilio kay kahapon do ikaw gito ding akon nga namuno mo. Oo, ikaw gito namuno kundi pero ti way kita ideya nga may bag-o nga management or nagapamuno dira sa DPS mga kaaksyon. Last 8 na Action Radio Philippine Standard Time dito ya mga balita sa National Subongho. Ang nagalinagumba nga balita karon dito sa National mga kaaksyon kay ang Bulacan, ang Cavite kag ang Rizal ginpaidalom liwat sa alert level number 3 matapos nga sumaka na naman ang numero sining COVID-19. Oo, ini magkaaksyon para iya sa proteksyon sa kalabanan didto ginpasaka o impisa buwas nga adlaw Enero 5, no? Enero 5 tob sa 15. Alert level number 3 anay ang Metro Manila mga kaaksyon ang Metro Manila alert number 3 man kahapon Enero 3 tob sa 15. Di halos-halos na didto, no? Suno ini sa palayag ni presidential spokesman nga si Carlo Nograles mga kaaksyon acting presidential spokesman may man niya nga temprano pa ginpataas dayon ang alert level mga kaaksyon para ti matapna tining dasig nga paglapta
ni COVID-19 dito sa nasambit nga area. Hotline. Kabudlay, no? Ginpatulutawhayan niya lang kita sa bulan sa Disyembre pagkatapos subong iya mga kaksyon, balik na naman kita sa pangapa-kapa bangod sining COVID-19. Hotline. Pero diri sa Bacolod ya lain, no? Diri sa Bacolod lain kay nagtulutawhay kita diri mga kaksyon sa nasambit iyang si COVID-19. Kabay pa nga masustiner tani, kabay pa nga mapadayon tani makaksyon para lang gid nga hindi kita problema. Hotline. Ino kanami naman sa pangisay-kisay ta diri subong, no? Ang problema na lang subong nakamas ikaw abi, no? Kay do amo nang do hindi normal, pero ti okay na. Sang sasagi kita ya panaguay, naka-lockdown kita, sagi kita ya ka pangipi-kipi tudo, although nga ti ang health protocol 100% dapat ipatuman sa gihapon, pero do ka normal na sa sitwasyon ta diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Hotline. Ang Sandigan Bayan ganiho suspendido man sang 3 ka adlaw ang ila sini nga opisina didto. Baw na ano nga sitwasyon dito sa Manila man. Hotline. Pati ang operation mga kaksyon nga kampanya sa headquarters iya or paglagaw-lagaw sang mga tao ni Vice President Leni Robredo pauntat man anay for the meantime mga kaksyon bangod sa pagtaas ang COVID-19 dito sa Metro Manila. Hotline. Kag nagligad mga kaksyon si Robredo gin-isolate man nimo kay ang iya sini nga naka-close contact sa iya sini isa sa mga alalay niya, no, nga nagpositibo. Pero okay naman, no? Okay naman. Pero suno pa diri sa Vice Presidente, bisan na suspendido anay ila sining operation sa paglibot-libot, pero padayon ang paghatag sang bulig sa mga lugar nga naigo ni Odette mga kaksyon. Hotline. Amo nang maayo dira mga kaksyon. Sige, oy, speaking of Odette Bla, may isa ka banwa diri sa Negros Occidental nga nagpangayo sang tabang diri sa aton. Di ko lang gid pagmunohon basi nagamonitor man ni. May barangay kundi magkuha ka sang magkuha ka sang ginatawag naton inang ayuda, financial assistance or whatsoever dira. Kung ikaw ang partially imo balay naguba or totally naguba 100%, ano? So ang mag-process ka sa pagkuha sang ayuda, maagi ka sa barangay kag magkuha sa mga certificate dira no, damo na abi. Ay may barangay kapitan iya nga hindi maghatag sang certificate sa barangay kung hindi bakunado ang magakuha. Hotline. Basi kulang lang niguro pag-intindi kay Kapitan Kap. Why niya labot ang bagyong Odette sa sining pagkuha ay sang indigency certificate sa imo barangay. Pang-release na kapag pirmahin na kap ang ina nga mga indigency nga ina kay nga kinahanglanon nila na para makapang tabil-tabil sa balay nila kag mahatagan sa financial assistance sa banwa. Hotline. Hindi na napasla pag-striktuha kay ibanda balakap o ay nagid balay. Oo, gatulog na lang sa ibang nga pamilya. Pagkatapos striktuhon mo pa nga kung hindi bakunado, hindi mo pagtagaan sa indigency dira, palihog lang ka, plainon mo ning si bagyong Odette sang sa virus nga ini. Kay kinahanglan ta na sila mabuligan. O basi way ka lang gid guro ka intindi mayo kap ano, paintindihon ta ka kag kinahanglan nga ipirmahan mo ning ginapangayo nila para makapabalik sila patindog sa balay kay mga pigado ni sila kaayo kagin guba sang bagyong Odette ang balay nila. Ha? Diog lang da ka pa. Basi nakaintindi ka man kung sinong bot silingon ko. Liyo ko to patawag sa mga tao nga nagpalauli kahapon. Way pa mga plete to. Naglinakat na lang sa paglaom nga makakuha sang indigency. Tani nga certificate na sa barangay mo. Di mo pagpirmahan kung hindi wala sang vaccination card. Ting iban dira way nakapabakuna kay ti as bukid bla. Oo. Sa uma. Ti pirmahan mo na kap. Kaway ni siya labot iya sa ang Odette nga ini nga problema. Wani siya labot iya sa nagkalahinabo ning virus nga pandemya. Nagaan tani sila anay. May iban pag sus ko na ano man nga sitwasyon niya. Do na sobrahan naman tiya ka stricto nga kaangay sa financial assistance sa bagyong Odette hindi pagtagaan kung hindi bakunado. Let's also sa Action Radio Philippine Standard Time. Naligid lang bala kay unahon kuning balita na action and abuso sa patrol. Pakaronan ko karona ang sabat sang IPM. No, kay kagabi ini na interview ni Action Boy Duran sa Action Firing Line.
ang sabat sang IPM kahapon kun nga away nagkalakuha ang nasambit nga basura dira sa Barangay 3. Hotline. Oo, kung anong rason, ipabati. Tama, may man ganit kayo nakapa-justify nila kung anong rason, pero may kulang pa. Hotline. Kag check taman karon sa ako naging kampanyahan na subong sa aton nga mga kandidatos lokal, bisan way pa dapat kampanya, pero ara na gyud ang iban, way na untat ang libot nila. Way man sila gambal nga vote for me, pero amo man nagyapon, kag ang kaksanay blasang mga lakod-lagko nga tarpaulin diri sa syudad sa Bacolod, ka unfair bla kay ang atong pangontra ginakakas, pero kung hindi kontra ang kadlagkoon do mga building, way man ginakakas. Hotline. Balaan mo gid kon pamulitik kang hampa. Hotline. Dali lang check tang patrol abe, no, sa sini nga mga tiriyon mga kaksyon, patrol. Check tang patrol kay i-check ta ning natabo kag ginasaga involved sa isa ka pulis iya kag isa ka ultimong sibilyan mga kaksyon dira sa Barangay Alihi sakop sang Police Station number 7. Hotline. Nga ang tagreklamo diri nagpadangat sa Police Station number 7 allegedly nga ini sila ang ginpalukpan sang isa iya ka nakasibilyan nga pulis mga kaksyon sa dira sa highway mismo. Ano ba lang sa likod sini? Gin-check naman ang ini because involved diring pulis mo. Tinong blang pulisaw, mananabang naton ini ang pulis pero amo pang nagpalupok. May ara diri sang sabat si pulis. Posible basin na interview na sang patron ng rason sini para ma-kwanta ba na, ma-inform taman publiko. Hotline. Last 8 na mga kaksyon. Patrol reports. Action Eden, good morning. Ay kag sa tanan naton nga tagpalabatigin reklamo sa nga isa ka sibilyan ang isa ka pulis matapos ginaligar nga ginpalukpan sila sang armas buthang las 2 sini nga kagahon Enero 4 sa atubang wala sang St. Vincent Village sa opang Barangay Alhis Ciudad sa Bacolod. Ang tagreklamo amoy ning ginkilala kay Archie Rex Foxon. Samtang ang ginreklamo amo naman si Patrolman Jeric Panganiban kag na destino ini sa Police Station number 9. Sa inisyang investigasyon sang kapulisan sa Police Station number 7, si Hoxon kaupod ang iya sininga pamilya action drive sa sang ila sa Lakyan. Makakadto ni sila tanit kuno niya sa convenience store. Okay. Sang ginaligar nga hambal ni Octon nakubot sila nga ginlagas sila kuno ni Panganiban upod sang isa pa ka persona sakay ang motorsiklo kag nakibot na lang sa ginkuha kuno ni Panganiban ang iya sininga service firearm kag nagpalupok sang duha ka beses. That's why niya sa kakurba Action Eden. Action drive. Kaklarohon talang si Panganiban amo ning pulis. Yes. Si Hoxon amo ning sibilyan. Meaning, kuan ni action din para masimple talang, I'm sorry, hindi ginkuha ni Panganiban, kundi ginbunot niyang armas niya. Kay kubasibla, pagintindin lang ginkuha ang armas ni si Panganiban, ginkuha niyang armas ni Hoxon, blaw, damo na pagintindi. Ginbunot niyang personal nga armas. Yes, ginbunot din ni Action Bright. Kag ginlagas pagid sila ni Hoxton. Hasta nakalambot sila sa Police Station 7. Kag dito na nagpa-record si Hoxton. Kag si Panganiban nagsunod man ni. After dito sa Station 7, kag nagpakilala na police ini siya. Ang gintinguan taman Action Bright na Action Bright. Isa-isa gid bi paano nga ang ginlagas ni police ining civilian nga magpamilya. Anong natabo gid sin Action Eden? Diri na Action Bright may pa-hug si ang Police Station 9 commander kay hindi magpa-interview si Panganiban mismo. Nakag-angot kay Police Major John G. Iba sa Police Station number 9. Pero dito tanay Action Eden bisa reklamo. Anong una gid nga reklamo antes da sa pathag ni Libabe? Anong reklamo gid? Amo na sa Action Bright, nakibot sila, naginsunod ini sila sang pulis ni Panganiban, kag nagpalupok sa ila. Amo lang Amo gida. na that's why nga nagreklamo sila. Sa wala man certain reason. Okay. Kaya ara sila alas 2 ang kagahon sa dalanan. Amo lang ito Action Bright, kay nakita nila, nagdilagas sila kuno ni Panganiban, kag ginpalukpan, duha ka beses. That's why nga nagharurot sila pakadto man sa Police Station number 7. Kag nagreklamo against kay Panganiban.
ang sa diri naman ako para maintindihan ang istorya ang patag ni Major Junjin Iba kay sayang naka-istorya kay Patrolman Jeric Panganiban. Hambal niya si Panganiban ni Action Bray na aberiya ni iya nga motor. Okay. Kang naaberiya ang iya sini nga motor, nagtawag siya sa iya abyan pag nagpa-rescue bala para makayong motor. Kag after sina nang before alas 2 sa kagahon, nag-inom-inom sila Action Bray. Gin ako, gid man ni Panganiban nga nag-inom-inom sila. After pag inom-inom, mamito mga alas 2 sa kalabay, sila sa may Alisis, may nag-overtake nga wigo nga salakyan, kundiin sakay ining si Hokton upod ang iya sini nga pamilya. Ginaligar ni Panganiban nga nabatian niya na may nagasinggitan sa salakyan Action Bray. Kaya ti, possible gin man tuod na may mabatian na mo kay ti kagahon na lasdot linong na lang sa sadalan. As police officer ng Action Bray, initiative niya nga basi kuno ga pangayo ato bulig. That's why naging sunod niya. Pero nang off duty ni sa naka-civilian clothes sa Action Bray. Ginsunod niya upod ang iya upod sa isang motorsiklo kag sa iya yung alegasyon man niya ni Panganiban nagadasig ang dalagan sang salakyan kag do nagapundo-pundo wala siyang drive kag nagakwan nagaliko sa wala liko sa todo gamo na bala sa dalan. Okay. Na di ba mo na ti nagpundo na kuno ang ining sila ning Hokton ang Panganiban sa may St. Jude sa Dios na simbahan dira sa Alihis. Okay. Pagpundo, nanaog si Panganiban sa motorsiklo Action Bray, nagpalapit sa salakyan, kag sang allegedly, sang lapit na lang sa salakyan nila ni Hokton, nagharurot luwat ang salakyan. That's why, naging bunot niya na ang iya sining service firearm, kag pagsakay sa motorsiklo, napalupok ya ang iya armas lupang. Napalupok o kon hungod nga ginpalupok para pasalba or ano nga sitwasyon? Napalupok lang kuno Action Bray. Wala iya ginhungod tani nga ginpalupok ya para magpundo tani. Aksidente lang gyud kuno Action Bray nga naglupok. Kag amo na to ginlagas siya liwat hasta nakalambot sa police station number 7. Kaya pagpalapit siya kuno Action Bray mo nakubot sa gid siya nagharurot na gid. Wala na siya nakapakilala nga police officer siya. Kag namangkot kung may nagasinggitan. Pag lakas liwat sang salakyan sunod man siya liwat hasta nakalambot sa police station 7. Gusto na kabalo ka Action din ang instinct sang pulisya ano tuman basi amuna ano to sila. So, wala sa intensyon nga malain dito. In fact, ginsunod niya pa sa pulis kung din to magdulog. May good intention siya actually. No? Ang paintindi na itong direksyon din. Ano? Yes, good action, right? Kasi on the side man, minsang civilian, kung si Sir Liba pa, basi, wala, nakahambal man ba lang nga basi. Do sila naman ang huldapon o kung ano nga sitwasyon. Kasi nakasbilian ang pulis. So, misunderstanding. Both sides gali, daw may ara sang mga depensas ko galingon. Kulbaan man tong taga-Wigo kay basi pagpalapit to, paniruhon sila, may armas no? Amo to Action Bray. Pero ari ang kabangindan na isang pagpahayag ni Police Major Junjin Iba, ang Chief of Police ng Police Station number 9. Paglakas nila, nagpudlan agaguyod, ginaguyod nila ang asyado ng motorya. Oo. Naguyod, at sila na kuno sa Tubaw di Arco na bla, Dalihis. Ang gulpi may nag-overtake na wigo, nga blow, nakita nila. Nagasinditan sa sulod, daw hindi nila makita, pero may mga nagasinditan. So ang natabo, nga daw po, sa sulod ang pensar nila, nga basi ka pa ngayong bullet or may ginakita daw mo na wala. Oo. So gulpi, nagsulod nila, nilagas nila. Pag lagas nila, ang lagan ng kwan mo ng wigo, hindi stable ka daw, pundo, mahinay, madasi ka mo, no? And there's a time, nag-aptanize lang no daw sa Tadiyos. Nagpundo ko na gulpi sa Tadiyos lang sa sumbahan. Pagpundo, doon na alang-alang siya ko, no? Then, according siya. Tapos, pag kalang-alang, sa malapitan niya na tanay ko, no, kayo daw nagpundo sa tubang nila, nagharurot naman ang salakyan, ang auto.
Kaya mo nga daw nag-initiate na lang sa akin, lakas na lang yun. Kang nagpalok. Kabayan lang Action Bray sa pagpahayag ni Surgeon Ibat isubong Action Eden. Action Bray. Dalagid lang, no? Ang question lang diri, ano man ang pulis naton, di ba? Grabing training, ang ano lang ang safety sa ilang armas bla grabe na ni pro paano to natabo nga lumupok lang man. Oo. Amo to Action Bray ang wala nato na kuan gid kung paano ba higo sa kuan sang motor o ang sitwasyon sila sigamo ta kay panganiba nagkadto gid ato sa police station 7 kay ara sa subong nakakustody hindi siya Action Bray magpa-interview. Oo, i-clear na lang sa mga listeners naton kag sa mga Facebook kuan naton dira bla nga mga naga-comment dira nga na custody ang pulis wala iya nga ginpabayaan lang kay may mga nagamuno pa dihong kun hindi ni pulis piho ni itip gini priso gini galing kay pulis na priso ni susubong na custody ni siya ha klarohon ta lang. Oo. Nakakustody gini sa Action Bray kasi kagina alas 2 na to kag in shock man ang nagreklamo hambal ni Sir Bonilla most probably sini nga aga mabalik sa liwat para may istoryahan na lang kung ano gid ang plano nila pag kung may ara gid man sang Action Bray pero Action Eden, I'm sorry Action Eden ha kay kadamo sa naga-monitor sa aton mo may mga pulis kita nga lagko ranggo naga-monitor subo naga-text diri sa aton ano. Action Eden, ang paglupok sang armas niya hindi ayhan violation ato or dala sa kahulogbon tamaan gid siya kahubog or do ka tipsi lang ano nga sitwasyon? No, ka-tipsy lang man siguro, Action Bray, hambal ni Sir Diba, kasi nakadrive pa siya ganun sa iyang motor, pag naka-initiative pa sa nakabati, isa sang pinggitan na sunod siya, pero hambal ni Sir Bonilla naman sa Station 7, may mo initiation Bray, mga tubang sang kaso, na grave threat and indiscriminate firing, tag-alarm and scandal. Dinagin sa maigo sa administrative case, abi, administratibo. So, ang criminal case naman niya, depende sa itong mga tagreklamo kung ipurso nila. Doon mo na, abi. Oo, amo ning subong aga pa niya sa Bray mabalik sila ni Hukson para maistoryahan gid kung dayon ni nilang pagpasaka sang kaso o kung mapaasagan man sila maayo ni panganiban sa Bray. May gina-question man ko to sa Hukson family. Ano pamilya itong upo dyan, pamilya niya? Sir, pamilya. Di ba may curfew kita? Yes. Ano oras ini? Las 12 hasta las 4? Oo. Ano oras tabo ni las 2? Alas 2. Tiga no nisles dalan iya? Convenience store sila. Convenience store. Wagi ka mo to pagbugas balay nyo to, pagkaon or ano? Why na taga-respeto sa curfew dis Bacolod? Amo nabi? Wala lang pa ni ka Action Bray kay wala pang makabig ta ni Action Eden. I don't know. Makabig ta ning essential sa lakat nila kay gingutom sila. Ngita pagkaon. Amo pa ginang Action Bray kay pagkita taga gina sa blatter report amo to hambal ko ti alas 2 naman ni gali basi isa pa gito bala sa sang police Action Bray nga in danger to ang mga nagasinggitan kiti knowing nga curfew na mo. Ako saludo kas pulis although nga may nakit-an diri kita diri nga hindi amo ang paglupok sang armas niya nga hindi hungod na utod kita. Action Hotline. Utod aton patrol nakit-an ko diri nga inang paglupok sa armas niya hindi man hungod niya lumupok lang. City Con Police ka, dapat ang safety sini all the time, Damo na abi, kiti, amo ning inyo asawa armas nyo, aside from your orig nga asawa, abi, ang inyong asawa sa trabaho, amo ning armas nyo, nga dapat sa tanan nga oras, ang safety sini, ara, ang sigurado sini, ara, So, dira na nakita naton, nga may ara sang foul abi, kag naka-shot abi si Sir. Pero ang instinct niya nga buligan kung sino man to nagasininggitan sa auto nga ato, ako believe ko to kay grabing alertness niya sa iya sini nga utok nga gusto niya proteksyonan kag i-save atong mga ara sa sulod sang salakyan although nga ato mga pamilya lang pero nakuha niya pa nga sundon kag way siya nadlok magadto rekta sa police station Action Eden So side naman sining family Hukson, at ipang kuton taman sila, magkuton ta kon essential sining sagit ta klibots Bacolod mo na udis oras Action Eden nga may curfew kita. Si Action Bray kay nagpa-update to kay Sir Bonilla nga kung mag-abot na to makaistoryahan na sila na mangkot man tabala dahil Action Bray kung
ang desisyon sa sining tagreklamo batok ni sa kay patrolman Panganiban. Sige, pasagdan ta na sa korte o kon sa IAS, PIAS, ano nga yas da ang pulis nga ini to investigate sina. At least leksyon ini sa ibang nga kapulisan man no? Para at least di na maliwat pa aksyon na Eden. Salamat aksyon Eden. Militalin sa patrol ang ka-aksyon nyo, aksyon ide na po sa mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ulit aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Patrol Report. Hotline. Plus 8:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang balsang iban diri nga komento wala lang sila nagintindihanay. Galing kay hindi niyang rason nga wala nagintindihanay. Ang pang-question diri kon isa kang isa sa ila ano ang ila sining precautions sa kaugalingon. Amo na yung pamangkot di ba? Action Hotline. Una, pulis ka. Oo, tinaga siya shotting siya. Aminado mo siya, nag-shot siya. Pagkatapos, may dala ka nga armas luthang. Dapat naka-safe ina, all the time. Kay ba si lahog-lahog mo lang karon mag-abot, kag lumupo, kag umigo sa ibang nga tao, kundi naka-disgrasya kagid. Action Hotline. Ako man na nakasimple, dira mo. Ting iban man, ang sapyak man to nga grupo, ang pamangkot to nga may nagasiningit, how? Uslitanay sa sulod sang salakyan? Hindi tama na baso lang pulis nga magsunod dito kay ang pagdahom niya masigin pang kidnap tung ara sa sulod sang salakyan kinanglan maluwas tani. Oo, daw mo na abi. May mga puntos actually pero check ta niya. Nang taon tadi ko na nung dangtan sini mga action basta sa aton sini nga mga utod ra next time kundo kwan i klarohon tanan sa mga pulis naton halong-halong gid kay kita mong intensyon sang pulis to luwason kung anong may ara sa sulod pero nabutang pa sa subong sa hot seat to. Action Hotline. Siya pa nabutang sa alanganin mga kaksyon pero kung sa piyak naman to nga grupo kung lain man tong tuyo sang amo to nga tao kag hindi abi pulis di magkala disgrasya sagi kita kalibot sa mga gabi. Action Hotline. Last 2 o kon last 8:23 na sa ton sini nga pagpangalagad makaksyon sige dira lang tanay hasta bayantang pulis naton bang imbestigar sini kag kunanong dangtan sini tanan. Action Hotline. I-check taman to karon gani sa syudad sang San Carlos kaysa nagligad lang adlaw New Year action hands isa ka amay ya binuno yang bata ya patay. Action Hotline. Song alaw gid mismo ya sa New Year ya purti ya karonon tana abi. At pagbalik naton karon pamati ta sa inyo ang sabat sang taga IPM. Angot sa basura nga nagalinapta or nakit-an dira sa barangay 3 sa Action Radio Bacolod nga ang basura iya sa pagkadamo gid pero nahingagaw to himos matapos mag-viral sa Action Radio. Action Hotline. Prangkang istorya kung way na picturean kag nalitratuhan sa Action Radio do way gid mahakot dayon pagkagabi hakot dayon Action Hotline. Oo, may rason ang taga IPM. Ano ayhan? Pagbalik dugay-dugay. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope. Kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingkulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa Do siya guro nang imbestigar sa mamos.
Sige, salamat gid Sir Mabugat, naga-monitor kada subong, thank you gid. Nagaambag ni sa Action Dorso para sa pulis to bala nga nagpalupok. Okay, good morning kay Madam Vanessa May, yung naga-monitor subong sa Minnesota, USA, Si Almira Lima Lazarte Araman, si Madam Evelyn Nepomuceno, thank you gid, may aga gid, Jennifer Aro Mati Araman, si Christian Joy Lomahin Garcia. Basi naton mga hubog man to ang sasalakyan. Amo na nga singgitan sila. Layaw Las Dos pa, convenience store, bakal dungang ilimnon, hindi man Patamyan lang ko kay Kuana, Vismin ko Lumahin. Adlaw pamati gid sa si Lola sa Imo Action Bright. Salamat gid, God bless Si Maria Teresa Yong Araman, Jonafe Aromati, okay, nabasa ko na. Si Baby Gregorio Yulo, naga-monitor man sa DSB. Thank you, good. Roslyn Buenaventura, naga-monitor man. Happy New Year. Ana Sinoro, wala gid nagintindihan na Action Bright. Posible, Athea Kim Araman, Leia Helia, Jerilyn Limaco, si Baryoga Ray, si Christine Minies Villalubos, naga-monitor man sa DSB. Sige, balikan kong Iban Carolas 8:37 na. Kahapon mga kaaksyon nga adlaw, gintakol na ito ng isyo may koneksyon sa basura. Paano nag-ukor ini makaksyon? Sa nagligad nga Domingo, ang amon sini nga patrolya sa Action Radio, yan non-stop ning libutay sa Bacolod mo. Halin pagbugtaw, las 3 sang kagahon, hasta matulog, las 11 tubtob las 12 sang gabi mga kaaksyon. Tinalabyan sang patrol ang sang katutak na basura dira sa may kilid sang highway. In fact, ginsakop niya ng isa ka lane sang dalan sa may barangay 3 ni Action Doors BS Aquino Drive nga street sa barangay 3. Lipat ko Action Doors mo. North Drive. Okay, sige. Kung halin ka bala sa may kung halin ka bala sa shopping area, tadlongon mo na, North Drive na siya mo. Kung maliko ka na sa may Lacson, tipa Lacson na siya, So, dira nga area, may mga lagko na da nga establishmento. Taran-taran na halos ara na da mga kaaksyon. In short, ginalabayan sang halos tanan-tanan. Nanari-sari nga mga salakyan. So, na litratuhan sa Action Radio Bacolod, kag gintawag ang atensyon sang IPM-CDC. Nga amo ni ang suling kontraktor sang basura, hakot, hauling, and management dira sa sanitary landfill mga kaaksyon sa syudad sang Bacolod. Galibog lang ko ni sa Bacolod kay pagkadako sa Bacolod, ang hauler ta kag manog tinlo ta sang basura sa Bacolod naga-isa hanon. Nga pwede ta man itungaon sa isa pagid ka kontraktor pa at least hindi bla maayawan bla. Now, paglitrato sa Action Radio, aside from on air na ton mayara kita ya Facebook page iya mo. May live kita kag etc. Gin-post na didto. Nag-viral, ginulan sang batikos, sang Bacolod non, ang opisyalis sa Bacolod, labi na gid si Mayor Bing Linardia, nga among alkalde nga matawag naton nga daw ka, hindi siya dapat directly nga among batikuson ta, kay may mga tao na gani nga na-assign for that na matter mga kaaksyon. Kundi nag-viral. Pag viral mga kaaksyon, Domingo sang gabi, ginpangkuha na. Pinanghakot na kung dito kanami man. Pinanghakot na. Kahapon sang aga, ginbalikan sang patrol, wow, tinlo na. Wala na dito ang basura mga kaaksyon kung dito kanami lang. So ginisyo naton hindi bot silingon nga ginakontrata yang IPM Agod nga ipabalo sa ila nga may amo na nga kahinabo dis palibot basta ba islak balo? Ba islak balo ha? And ginpalabot naman sa DPS mismo. Again, I'm sorry to Mr. Nelson Cedillo, hindi siyang pinuno dagali kay December 10, 2021 ini siya ang nag-retire na. Pero thank you for informing me yesterday, sir, nga wala ka na da kay ikaw tong ako na muno kahapon. Way man gid ko ya ideya mo. Way gid man ko ideya alangan nga mangusisa kita ko sino nag-retire da, paano nag-retire basi mapasibangdan patada karon nga mangayo to sa retirement benefits nila. I am sorry, pero may bag-o na Mr. Ramil kung nang gapungko na subok. Anyways,
Ang DPS ginatawag taman ng atensyon nila nga pakimonitor man sa trabaho sang IPM kay under ini sa inyo kon sa syudad nga ginatawag. Kagabi, nalabot ni Action Boy Duran sa action firing line ang taga-IPM. Ang yasring justification, ipabati ko sa inyo. Kung nga wala mahakot ang ining basura. Are. Nabita ko na kanina piloder eh. Kay na? So, oo. Okay. So, nung accumulate na ang basura, since na nilatumba na nakaposte, sir mo sa harap sa pure gold black. Okay. Oo. Okay. So, actually nga, aran si Kapitan, so nagpa-clean up ko na. Gamit kong piloder. So, nag-accumulate na. So, mo siguro na pilakad daw nga, hindi nakapilit ang mga truck na mayo. Hindi kasulod tungod sa natumba nga kahoy. Poste. Poste, sir. So, hindi kasulod ang sa kuan ang garbage truck sa IPM. Hindi siya kadiritso kay kinala ito maglipat sa piyak. So, galing pagkabot sa piyak, nabulong basura. So, napuno. So, hindi siya nalabot. So, nakuhaan na siya galing kasi nabulong na alibi seasons, medyo pagbasura na dupligate. Kasi sa totoo lang, sir, medyo ang unlimited na ang tapon, wala sa oras. Kamagen, ano hambal mo to, Neil? Medyo unlimited ang tapon na nabla sa mga wala na oras ang abuy nila. So, muna gag-accumulate ng basura. Pero after din sa kagabi, sir, nakudak na ang barangay tree. Kagabi, pagaling nakuha na. Yes, sir. May picture, yes, sir. May nakuha na talaga din. Pero so kay inasang aga, wala na dasang basura? Wala, sir. Actually, lubing mo lang gila sa aga. Wala na sa basura. Mayara na naman. Kaya gilagan sa kadlaw lang ko kay sa nakagto ko to, hindi na doon kay ara na naman. Ginaboy na naman. Ano na lang schedule sa ilang asang kuanaw, asang koleksyon? Anong schedule sila daw? Actually, sir, ang kasi consider kasi window na sa sermong. Ang window time na sa mga boy kita, dapat alas 6 ang gabi, ang alas 9 ang gabi. Okay. Tapos, ang mga dapat ang window time. Okay. No, kay na-interview kay na si Councilor June Gamboa, sila ko nakakadto sa IPM, kag nakita niya kuno nga daw ay truck kuno to ka jutay sang truck nga ginagamit naton sa pagkolekta sa basura. Yes, sir, may truck na, sir. May mga running breakdown lang kita, sir. Pero wala na, sir, na doon kadili lang sa mga running breakdown. Isa lang sa mga course, medyo pag rainy days kasi, ang atod na nagan sa landfill, sa resulta to sa landfill. Mula siya rin, lunang, so cause of, mga tutublas siya, mga galunang siya. Mabatsyagin ang salakyan? Mga bakto to, mga bakto, Dahil puro kita ng chassis ang kontrata. Sa kontrata naton sa siyudad sa Bacolod, pila dapat ka garbage truck ang immobilize ang IPM sa kontrata? Actually, sir, sa 51 units. 51 units ang dapat nga i-mobilize at any given day, no? Subong pila ang truck naton nga gadalagan nga pangkolekta sa basura, Neil? So actually, sir, ang dagat nga truck sa gabi, 16 units. 16? Tapos sa aga, sa 37. 37 sa aga. Sa gabi, 16 ang kadalagan, 37 sa gabi. That's 50... sa aga, 37. That's 57 ka-trucks? Yes, sir. Pero actually, sir, amo na lang, sir, may mga running breakdown. Okay. Okay, dira lang ko hasta maka-action na. Goods na ko to sa interview ng Action Boy. Do inayawan sa kay Action Boy diran kun paano i-plaster pila kabilog trucks mo gidla. Action Hotline. Aw na yung hambal siya ang truck sa kontrata ta 51. Tapos gintali ni Action Boy ang 16 kag pila to 37, nagsobra 51. Action Hotline. Ano gid bala, sir? Dire kita, no? Ang basura hambal ni Sir Neil Sarmiento sang IPMCDC.
wala dayon makuha because nga natumbahan sang puste sang I am pretty sure action boy Marcelino, Sarmiento yung ako niya. Si Mel I'm sorry. Niel Marcelino. Okay, sige. Si Mel Sarmiento yung sa auto kaya nga ex-boyfriend ni Chris Aquino blang nga nagbulagay na sila na. Hambal ni Sir Niel. Di gayo home ko bla kayang ginpasuman. Ginpasuman ni Action Boy ang pila kabilog iblang truck do may gasalalanto. Abi butangin nyo na sa tali board abi ng inyong slakyan da. Hambal niya natumbahan ka poste. Nabudlayan silang magkuha. Ang poste ba si iya na ka mga telecommunications bla na? Kay kon Sineco na sigurado ko nagbangon na kay kon gatumba pa na da. Kaya kay Sineco damo nagkala kuryente da. Kabalo kay ni mga telecommunications natin utro man ni ka mga tamaran man da sila mo. Manang pinakaulihi ya magtrabaho gid sa mga postin lang nga ining mga wires, ining mga linya nga nagawagayway action hand sa mga dalan des Bacolod. Hindi na iya ka Sineco. Iya ka mga telecom na nga pinanghigta na ka mga damak bla kasi mga kuana way blagi na panghimos. Anyways, balik kita des basura. Hambal niya may puste. Nabudlayan sila magkuha. Simple man lang sabat ko da. Sa kadamuon sang basura di nga reklamo sa Bacolod, may handumanan, may bata, mansilingan, kabog, silin homes, Estefania. Ini sila tanan, sir, may mga puste na tumbada kang wain nyo mahakot sa tagpila yakas mana. Ang aton ginsentro lang, ang dira lang yan sa Barangay 3 sa may North Drive. Pero pag post namon, tanan, halos 61 barangays diri sa Bacolod nga reklamong basura namon di sa handuman, inahanduman na nagid na. Ara na sa tiilan sa Barangay Felisa nga dira iula ining basura. Hindi pagilayon makuha. Sa sulod sang 3 kadlaw nga hindi makuhang basura, gatambak na nimo. Bacolod niya. Damo-damo tawo di. Way labot sa Bacolod noon, may mga international pa kita kasinulod di halin sa gwa sa Bacolod nga pag-abot diti. Sigurado gina may dala gina nga basura. Amo na may dala gina nga basura mga kaksyon. Tikon ang rason ta pirmi amo na may puste da abing rason ta da abing away nyo nakuha. Ting iban to nga mga basura sa iban nga barangay may puste man to Sir Niel nga natumba nga wala nyo nahakot sa tagpilaman kasi mana. Abi justify nyo na abe? Paano nyo na explicar abe? Amo wala nang pamangkot ta. Bangod lang naman kay nakasintro kita sa sinalang basura da sa Barangay 3. Dira lang iti matutok kag butangan ta puste nga natumba. Given nga may puste. Nabudlayan ka mo. Hindi man na makakuryente da kay iya man nakatelekom. Hindi lang ko sure. Di way ka mo nag-request to kung Sineco ginman way ka mo nag-request to dayon. Diyo kami ni hakwat sang postinyo diho kay ang basura di ka talulumpok na. Nabasulan pa ang mga tao da sa Barangay 3 nga haboy lang nga haboy nga wala sa husto. Kung kisa nami gin man ipang basulon maning mga tao kay nagapinagusto man mo. Pero next time di ta pag i-basol ang poste sa aton sini kakulang sang pagpanghakot sa basura kay hindi lang sa Barangay 3 ang may reklamo. Halos bilog nga Bacolod barangays may reklamo sa tagpila ka semana. Tiway tiya poste nga natumba sir. Anong rason nyo to yabi sa amo nga lugar? Dira man lang kosta. Parte naman niya sa mga trucks. Ti mga guba. Ti mga guba kuno dugay makayo. Purchase ka mo na. Bakal ka mo bag-o millions o people's money ginakuha niyo sa Bacolod. Tag 30, pila ni 16,000 plus 16 million plus 19 million pesos sa isa ka bulan mga kaksyon equals 35 million more or less ang ginabayad sang syudad sa inyo para limpyuhan ang Bacolod kag i-manage dito ang sanitary landfill pero wala man ma-manage. Ang paghakot isang basura, although nga non-stop yang basura, hindi giman hambal naton nga malimpyuhan gina within 1 day or overnight, pero hindi lang bala magtumpok bala nga daw nahimo kita yang basurahan country di. Ang libertad ho. Damo gid man niya tawo da pero kung sundon ta ina guro kag pagpangsaway man da guro ma-manage tayo mo. Libertad market. Amo nang dulugukan sang halos na pagkatapos pagsulod mo tiya sa pagkabaho kag basura hindi maintindihan.
Oo. Hindi mantindihan. DPS, anong aton standa? Ako yan, di kuya magrektaya basol kay Mayor Bill Linardia, kay kabalo kong tanan nga iya sini nga sugo sa mga tao, yan na himo, yan na ni. O DPS da, liog ko'y manage niya, monitor, muni na, trabaho na ni isang DPS. Kaya i-report to kay Mayor. Alangan karon nga mo na ning tutukan sa alkalde sang syudad. O, kadamo sa trabaho sang alkalde, hindi lang kay DPS kag basura. Hindi lang kay isa lang Omicron o kung anong nga sitwasyon, kadamo trabaho sa alkalde. Rason nga hindi ta pag-ipukpok ni tanan-tanan sa alkalde. Bisan sino pa na mabulos alkalde des Bacolod, hindi pag-ipukpok siya tanan. Although nga ti under siya nga supervision ini, responsibilidad niya sa nambal ko na, may mga tao na assign dira nga mo ni magatutok sini kining iban siguro ka pungko landa ka magyuhom-yuhom. Why sila kabalo nga ila sini nga pagkatamaran ang gakaigo ang alkalde sang syudad, mga kaksyon. Kag iban man nga mga public officials. Namo mala na aton mo. Simple mala na aton gina question dira. Kabay pa nga ti ini nga mga nagkalahinabo since yesterday, ma-address na ni isang IPM. Kaya halin sa nagpungko na sila diri wala untat ka reklamo sa publiko, ginakalipatan na lang nga nini sa media kay daw hindi magid marapalan nila kung tuturon adlaw-adlaw ni sila nga sagi ka muno da. Kung munohon nga munohon. Ti ang basura isab la kadako nga problema ina. Ginkuha ka mo gani para magpanghakot ka maglimpyo ti tapos sa munang kakatabo sa aton sa Bacolod. Dapat bayluhon tang sistema ta. Las 8:52 Action Radio Philippine Standard Time, mag-action pero salamat IPM nga nagsabat ka mo kag nagpaathag o ako lang ako. Gina-remind ko lang ganing mga nag-obra sa City Hall nga ginaswelduhan nga ang trabaho kutso-kutso lang. Liyog lang ko magkutso-kutso kamo dason kumpletohon niyo ha. Muari mang isa yo may nag-text ba di sa ato siya nagbing ka na? Why? Media kita. Ang tutuod lang ang istorya. Amo na aton. Oo. Wala Why kita sang may ginaapinan di nga mga politiko may makitaan ta din hindi amo kay Mayor Bing. Si Mayor Bing may responsibilidad gid diri. Dako gid katama. Oo. Di ka maloko gani nga tanan nga mga tawo yadi sinugo yan ni. Amo ning imo trabaho ha. Amo ng trabaho mo, ibutang takada, muni. May mga EAs na siya. May mga department heads, kung ano-ano na lang. That's why nga pinanugo, yan ni, may problema kung kaisa, ara sa mga tao nga ginpamutang ni Mayor Bing. Nga wala nag-perform sang maayo. Abi nyo, dako ding factor sa election nga ginatawag. Ang amo-amo lang sinibulo basura ni, dako, ini nga buhin, kung pulo pabayaan nyo ini nga problema diri sa syudad sa Bacolod. Ini mga elite nga mga isyo niya. Hindi niya ulo isyo yang pang personal attacks, no. Ini maka-involve sa komunidad. Most likely sa health naton, health consumption nga ginasuyop tang hangin nga mahigko bangod sa basura. Involve people's money, Bacolod. Gabayad ko ya tax di. Gabayad ka mo tax da. That's why we need to check sa aton sini nga tax kung din ga kadto ni sa bulsa lang bala o kon sa tudtuod nga trabaho kay kun ang tawon tapi gado ang trabaho Oo, prangka nga istorya. Kung ako mag-rate ang trabaho 70%, ti ang nabilin nga 30% sa pagkadako sina nga problema. Di dapat tutukan sa IPM kag DPS dira. Kag sa opisina ni Mayor Bing Leonardia. Kabalo ko lambot ni sa office ni Mayor Bing Leonardia. Kadamo dandan kutsukot-zero manda. Dason magkutsukotso gani ka choy. Kumplitohon mo ha. Hindi lang puro negative isugid mo, ang positive ko nga komento sa alkalde sa Bacolod isugid mo man para may araman ko sa benepisyo nga mabaton. Las 8:55, pagbalik tayo dugay-dugay, dalang ko anay sa basura. Kung digin pasar to nila ang extension until April 2022, no? Sang basura ini sa Bacolod. Ang ining pagpasar, extension sa ila sidi kontrata, no? Sa Bacolod. Kag didto gyapon sa Barangay Felisa sa Acacia Ula ini. Si Barangay Kapitan Ramon Hardin mga kaksyon, nagpasar ini sang resolusyon nga hindi
na magpasugot sila nga habuyan pa sang basura ang ila barangay. Kag kung pwede sa iban nga lugar. Ti anong masay niyo diri ni Kapitan Hardin man? Gin-extend man ni nakamaniho tong resolution nyo, nakapugong ato. Abi usisaon tanabi si Kapitan, buwas na naman abe. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Action Hotline. Pagbalik ta karon dugay maka-action i-check ta Rebis Bacolod lapit ng eleksyon. San og gibala ang may mga schedule, actually may mga schedule kundi sa kampanya, national and local campaign mga ka-action. Kagano mga anong mga dapat himuon sa aton sa mga kandidato. Karon dugay kag naalarma man kita diri kay kadamo sa mga dalagko nga mga TARP mga ka-action ni Attorney Cesar Distrito. Siya man lang ni ang ako nakit-an man nga nagareklamo kag nakit-an ko man nga ginapangkakas diri sa Bacolod. Ang TARP niya dulo dalagko gid man oversize siya kung basihan mo sa COMELEC guidelines. Ti wala pa man subong sang COMELEC guidelines nagagwa kon tarpaulin na paghambalan mo. So pwede kay kapag gusto, no? Pwede ka kapag gusto. Ang lain lang kay ginapangakas ang iyang tarpaulin. Sa kon ano nga sa ini nga issue ya kabalo ka ginagastuhan ini sang tawo mo. Kung wala man lang niya ini nagasagabal sa dunang manggad ta ka kung anong sitwasyon ta sa Bacolod nga agad pang kakas. Kay kabalo ko si Attorney Cesar Distrito kung magpanapik na siya sang iyang tarpaulin, may ideya ni siya bugado ni ang hindi kag pwede. Action Hotline. Ginapangakas. Pero may nakit-an ko yang sa pagkadlagko ng mga barko kadlagko. Dawisam kadlagko nga mga tarpaulin. Gatinupad-tupad wala man gin pangkakas. Action Hotline. Sa COMELEC na lang ko karon mamangkot mga ka-action. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang bagong taon.
Taon Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag na ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tingkululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1
During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karuntag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan responsable na pagbalita pagdahil na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, Aga lang sa aton sa mga nag-monitor sa Matinion, si Rachel Fulgencio Susana ha. Virgil Pinda nag-monitor ba sa Celine Home? Salamat gid no. Si Mary John Di Mayo, salamat. Jocelyn, thank you gid. Si Ma'am si Susan Rojo, mayang aga action bray watching live from sa Quarantine Hotel Makati, Manila. Good morning mga warriors na ONBTV. Okay. Nakapaulit na si Madam. Ano? Nakapaulit na siya sa Manila, sa Pilipinas. Homa Lomina, good morning man. Wilson to Tihidor. Salamat gid ano. Jonathan Puding, naga-monitor man. Nami pilyedo ya Puding ano. Si Herma Digoma, naga-monitor man sa Matinion. Virgil Legaspi Coloso, thank you gid sa pag-monitor. And diri kita sa dalom si Leonilyn Soriano Juanico. April Banaag, si Milchorita Ferrer, araman si ng ibang diri, check naton. Alfredo Sapa, in some ways, the city mayor should take action on this. Ipakita sa mga tao nga may nahimo si mayor sa in charge sang basura kag IPM. Hindi kay hipos-hipos lang. Si Alex Alphabito Raman, matyagang o subong Sir Alfred, ginapang pitka niya na ni. Carmila Arquillo Taglukop, naga-monitor man sa Libertad Public Market, nakuha na di ang basura sa Libertad. Bati salamat. Gina. Sheila Mag, salamat. Sa La Carlota, si John Dale Blue Season. Or John Dale lang gid siya. Sige, salamat. Action Bry, I salute you always for your assertiveness in bringing to the attention of the city the service that is required of them, like garbage collection. The city and the department concerned should not remiss on their duty. This kind of service indispensable, especially concerning public health. That's why, Sir Alfredo Sapa, thank you, good sir. No? Na-check na everyday because nga hindi ta gusto nga una gusto naton nga makulad. Makilala kita yung city of smile. Always smile. Gusto taman kilalahon kita diri nga city of tinlo nga lugar. Amo man lang ginalagas naton mo. So ang the way nga amo ning sitwasyon naton, di nga corner kita kay may basura, ti paano ta na ibaligyang bakulod sa mga turista taman. Prangka nga istorya ariyo. While ginahambal ta kay na diri nga nagamuno si Mr. Neil Sarmiento ato, no? Hambal niya may poste ko, no? That's why na nakuha. May naga-feed sa aton diyo. Hambal niya ang poste action bray nga natumba sa pagkalayo na iya sa basura nga ginamuno dira sa Barangay 3. Na imagine mo na, taga-barangay 3 niya nagapabalo sa ato, no? Aryo? Action Bray, good morning. Layo ang basura sa natumbahan sang puste sa barangay 3. Timakon mo lang na. Binutigay kita diya. Good morning lang sa Puro 4 Alangilan, Family Rojo, Island Vicente, Porok 3 TD, Gaduyon, naga-monitor. Oy, si Sir TD Gaduyon, naga-monitor. Thank you, good sir. Good morning. Last 9:19 binasa ton sining nga pagpangalagad. Thank you gid no. Si Madam Diding Alojamiento naga-monitor man sa Antipolo Pontevedra. Jonathan, no, kinabasa ko na, no. Alain man to, no. Diri sa Tangob, dason nga bangga sang Rose Raneta sa right ara man basura perti kadamo Action Bray. Ti ano may posting na tumbada. Kaya nga away na hokot. Joby Monare, salamat gid sa pag-monitor. Daligi lang. Check ko lang anay Kumelek abe. Kay ti iniro na tasubong mo, no? Check naton ang Kumelek mga kaksyon. Kay inero na subong. Kumusta sa noon na tamaumpisa gidya kampanya? Although may mga schedule kita nga ginauyatan diri. Pero mas nami gid ang Kumelek mismo maghambal kay may mga additional na siya nga mga inputs nga ma-inform nga aton sini nga mga kandidato. Kagang ila sini nga manog takod ka mga posters, ka mga streamers, ka mga tarpaulins nila. Way pa ta Action James, way pa. Sige.
Jocelyn Song, comedian, nag-monitor man. Salamat ka, sulod ko sa imo ako program. Oh, sige, thank you, ma'am. Si Jenny Rose Estander Villesa, nag-monitor man. Si Minguez, reside best, Sumag, basta sa Sumag, ano? Si Leonelyn Soriano Wanico, thank you again. Okay, sige. Balikan tang iban karon makaksyon sa aton sila nga pagpangalagad. Kaya gina-check natin ang elektrisidad sa Bacolod mga kaksyon. Enero 4 na kita. Amat-amaton, tanan niya. Lapit na. Tapos ng Disyembre nga nakatutok tato sa nagligad sa Pamaskwa, New Year, gidungagan pata sa bagyong Udet. Subong election fever na naman mga kaksyon ng istoryahan ta. Ay, good news gali ha. Good news gali. Kaya ngundi may Omicron kita kahapon de. Nga naging report. According ya kay Madam M. ang Omicron to, why na to, no? Kag ang iyang asawa, nag-negative man. Siningaga gin-inform kita mga kaksyon. So wala kita dapat gid kakulbaan sa Omicron nga ini, no? Si Alex Alphabito naga-monitor. Good morning mga kaksyon. Dali gid lang. Action Radio. Online sa hotline. Sa aton nga linya sa Baron, tanay sa Attorney Katrina Cania, sang Comelec Bacolod. Attorney, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. Good morning, Action Brian. May aga sa tanan. Salamat gid. Hindi na ako sala, no? Kaysa nigad, gibutangan ta ka Maria, ma'am. So, bong gin-check, double check ko gid, ano? Ma'am, Attorney, Enero 4 na kita. San og gani attorney ang schedule sa aton sini kampanya sa national kag sa national una kag sa lokal Action Brian aton nga campaign period for the national position naton magasugod na ina siya sa February 8. Okay. And ang para sa local naton magasugod March 25. Pero ang aton nga election period ma-start na siya January 9. January 9. Okay. So, diri sa Bacolod, ma'am, subong, ang aton nga mga kandidato, pwede gidya makabutang sa ila sini nga mga posters, ano? Depende sa sizes, kay way pa man na-cover sa Comelec guidelines, ma'am. Ang Comelec Action Brian wala pa naka-acquire jurisdiction over sa mga kung ano man dira nga ginapatapik, no, sa aton nga mga aspirants naton because nga wala pa nagsugod ang aton nga campaign period. And as I've said sa mga previous na interviews naton nga they are not even called as of now, they are not even called candidates, no. Ginatawag pa na sila naton aspirants. Kay they will be considered as candidate na at the start of the campaign period. So kung ano man na ang ginapatapik nila sa subong, ang Comelec wala pa ya jurisdiction. However, kung may mga violation sa mga existing rules or regulations from other agencies, that is outside na sa jurisdiction sa Comelec Action Brian. I see. Kung ano man kadalag kuon da subong bisan do mga building kadako ang iban nga mga tarps dira because nga si Comelec way pagin man sang guidelines way lang okay lang basta pwede basta way lang sang vote me or vote amo na ma'am attorney ano Hindi wala sang guidelines Action Brian. May guidelines kita. Na. However, hindi pa natin ma-implement because nga wala pa ma-take effect lang ina siya kag lang ang mga violations naton dira kag ma-acquire jurisdiction ang Comelec sila at the start of the campaign period. Okay, i-check lang naton kay kung sa may mga some reports nga kabaton kita nga si ang tarpaulin ni Amoni ginkakas iya ka Comelec na nga pangakas siling ko way pang Comelec na ka-implementar ang muno ko tang ni way pas la guidelines pero ang guidelines sa exister na niya dugay na ni implementation gid lamang. So ang nagapangakas gali siniya sa mga lugar-lugar di basi city Bacolod attorney ano mga CLO guro ano mga obstructions Wala kita nakabalo sila Action Brian kung kay Sino kasi wala man kita knowledge sa Sino sila ang nagapangkakas sila dira. But as I said, no, kung
wala yung jurisdiction ang COMELEC, diba si may ara pang ginatanaw nga may mga violations sa existing na rules of other agencies. O kung base may ara kita nga base hindi pwede sa mga puno, so yan ang iyaka-DNR. Kung hindi pwede sa mga poste, so yan ang iyaka-SENECO naman yan naton nga mga jurisdiction. Okay. So as far as COMELEC is concerned, wala pa yan naka-acquire jurisdiction ang COMELEC over I see. those materials nga na-post. Okay, amo mala nang check naton kay damo mala nagaplo pamangkot sa aton balas lingkuting COMELEC na naman kuto naton kanong situation. Anyway, sa pag-umpisa na sang kampanya sa Pebrero 9, di na ma-effect man na attorney no ang gun ban kagiban pa nga mga gina-prohibit attorney ano? Oo. February 8 ang aton nga start sang national nga campaign posisyon nga kampanya naton. Ang aton nga ganban mag-start man at the start of the election period which is on January 9. February 9. So January 9 ma-start ng election period, masugod man ang aton nga ganban. Sige, klarohon ko lang attorney no. January 9 ang election period na kay namuno mo ginga kagina Pebrero mo iniro gali ya. Ang February 8, Action Brian, ang February 8 is the campaign period sa national nga posisyon. National, oo. National nga posisyon na siya ang campaign period niya February 8. Ang January 9 naton, ma-start na ya ang election period. Election period. Until January 9 until June 8 ang aton nga election period na siya. So pag-start sa election period, magasugod man ang aton nga ganban. Okay, sa Domingo na ni Galiho na. Hindi ko timely gid sa aton interview subong no. Domingo na ma-start dapat mangin alerto mga utod naton ano. Nga nagadala-dala sa mga armas nga bisan lisensyado attorney. Yes, mas lisensyado may mga permits to carry no. Kinahanglan gihapon magpangayo sila sang exemption sa COMELEC na para ka-carry nila ang mga firearms nga ina Action Brian. Otherwise, so may ara kita nga mga violation na for election laws na naton like ang gun ban naton nga gina-implement naton pagsugod sa naton nga election period. I see. On that day, attorney, may ara na kamuna no upod sa COMELEC, upod sa PNP, may mga checkpoints na kamuna attorney no? Anywhere, no? Magamitin pa kita ng Action Brian kung saan masugod, no? Usually, may ara kita nga ginahiwat na mga kick-off ng mga COMELEC checkpoint na ginapatigayan Action Brian. So, diri sa Bacolod, attorney, so far, kumusta ka mo okay na, attorney? Preparado na for elections, no? Nagapreparar kita no Action Brian subong nagapreparar kita sa aton nga mga listahan sa aton nga mga teachers nga serve for the elections na. Ginaplastar na nato ng ilang mga appointments. I see. Na-remember ko before nga elections do nakulang ang mga teachers. I don't know kung sa Bacolod to. Subong ya attorney kompleto lang or do we need mga volunteers abi nga hindi mga teachers or may profession lang? May ara kita nga ginasunod na hierarchy sa pag-appoint sa aton nga mga members sa electoral board nga ma-serve during election. So ginauna gina naton are mga public school teachers. So kung wala sang public school teachers, may ara pa kita nga teachers coming from the private schools nga makuha. Kung kulangon pagid, may ara man kita nga mga government nga mga employees. I see. No, or registered voters na inaman ng mga presinto nga pwede natin makuha as members of the electoral board. But so far, nagapangayo kita sa mga composition sa aton nga mga electoral board, sa mga recommendations sa aton mga principal no, sa kada eskwelahan. So far daw okay pa man ang aton nga mga number of teachers na mag-serve. Kasi damo, magkita yung mga public school teachers na available. I see, okay. Dito, attorney, sa national nagliga, to naghimo sila sa tawag na attorney, mock election. Anong tawag sina? Diri sa aton niya, wala niya, no? Dito lang na yan, no? Testing. Yes, wala na dala ang Bacolod City or ang Negros Occidental for the mock election. Mayara kita nga mock election sa Patigayon, December 29, batid ko niya sa Oriental. Sa Dumaguete Action Brian. Attorney, last na lang gina attorney, kabalo ko, ikaw, kabalo ka man nga medyo masulusing ki abi ang inkwentro di sa Bacolod ni Albi Benitez kag ni Mayor Bing Lenardia. Anong status ang Bacolod subong attorney kung inatawag naton ang
parti sa spot nga ginatawag sa ilang nga pag-engkwentro? Tawhay lang kita or dapat i-alarma naton? Anong sitwasyon, attorney? Mapagwa lang kita sila sa assessment na naton na action bribe na upod sa kapulisan kasi amo lang Okay. ang Joint Security Council amo na siya ang nag-declare sang isa ka area, no, whether or not i-declare na siya kung ano na siya nga level, no, like kung may ara nga intense political rivalry, may mga presence sa mga armed groups, so amo na siya ang mga considerations naton para mag-categorize no, sang isa ka lugar. So far mapagwa lang kita sang official so ano gid ang level sang diri sa Bacolod City. So naga-activate kita no kag nagahulat pa kita man sang meeting no kay tapos pag meeting ina sa naton nga provincial nga Joint Security Council masunod naman sila dira ang mga city kag ang municipal nga Joint Security Council meetings naton. Pero kami diri sa Action Radio nagapangamuyo gid kami nga tawhay ning election sa Bacolod. Kuan ang butuhay lang gid taya kag kung sinong daog pirdi attorney no para tapos ang istorya. Kwanta niya ipabilin taya nga tawhay ang election sa Bacolod since before nga wala hindi bloody balayaw hindi madinuguon ikumpara sa iban nga mga probinsya ka mga kasudaran. Ara man si attorney kanya magpatunga kag magkariyo. Attorney? Kita yan nagapati kasi tayo Action Brian nga ang aton yang mga aspirants no manin tawag sila na maging fair kag hindi mag-resort to any violence nga mga forms ng violence for this coming elections. And ayon sa una, wala man nila nagsabi pa sa may Bacolod. Yes, correct. I believe na the same would still happen kasi nagkapati kita yang ang aton yung mga aspirants will not resort to those mga activities action drive. Yes, I am pretty sure na mga supporters na naga-monitor ni Subong basi may gusto kay palabot sila kay mas mainit ang supporters sa mga kandidato. Attorney mo? Tagaan ta lang ang ano lang sila ang ato lang sila nga gina Action Brian is let us give the voters the free will kung sino ang ilang gusto nga butuhon for the coming elections. Kasi amo ni ang essence sa aton nga election, no? Ang free will ma-prevail sa aton nga electorate Action Brian. Amo ginang aton nga sige. Last na lang attorney ang local campaign gani kwanto no inang nautod kita guro Action Hands no? Action Hands. March 8 sige, balikan ta lang gamay ka magpasalamat kay attorney no? Magpasalamat kay attorney sinimaterian makaksyon para attorney anyways nautod kita pero attorney salamat sa imo sa nga serbisyo may aga happy new year kag God bless sa atong tanan attorney. Salamat Action Brian, happy new year mayong aga sa tanan. Yes ma'am. Okay, amo man lang aton i-check ang matamaton tanan ni to inform the public nga muna mag-umpisa kita sa muning adlaw. Ilabi na gito ang ganba naton, no? Enero 9 na ha. Halin sa Comelec mismo, amo nang halanungan na kay nga kadamo sa nagadinala sa mga armas luthang. Yang iban dira wala permit. Ang iban may araman sa mga permiso pero kinanglan mo pa mangayo gyapon sang pa permiso pagid nga idalon mo na sa inyo sini nga pagwa. Sige, oras ko kolabo sa mga ka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad sa ngalan sa regular nga anchorman Action Artay Hupon ini Action Brian Morden talos ka nagpangalagad sa inyo subong nga adlaw mga ka-aksyon. Maghilibati kita karon sa Action Firing Line sa gabi. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good morning. God bless. Number 1 Serbisyo Publiko Sa Bacolod, Aksyon Radio.